Ang Ginoo nagatawag sang pinasahi nga mga katawhan sa pinili nga buluhaton. Apang wala ini nagakahulugan nga ang wala napili sang Ginoo wala kaluwasan. Nagatawag siya sang katawhan agod nga mahimo tuburan kag alagyan sang iya nga plano sa pagluwas sa bilog nga kalibutan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sabatika kagini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation ang akon upod, amo gihapon ang akon upod sa duwana ka mga sinimana ang aton professor in charge sa Old Testament Studies kag Biblical Languages sa aton School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Pastor Victor Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mahing adlaw man, Pastor. Kag madamo nga salamat sa pag-imbitar sa sining nga programa. Ginapasalamatan man naton ang aton mga viewers bangod sa ilang nga pag-suporta sini kag mga padayon nga pagpangamuyo sa sining nga programa. Dalayawon ang Dios. Pastor, ari na kita sa Leksyon 3. Oo. Apang sa wala pa aton anay, Pastor, itamyawon ang aton mga kauturan, ang aton mga alumni diri sa CPAC, sa Gwa sang Pilipinas, kag sa sulod sang Pilipinas, ang aton mga faculty and staff, kag ang aton mga estudyante diri sa CPAC. Sa pinasahi, aton ginatamyaw ang aton nga administrators diri, Pastor, sa aton eskwelahan sa CPAC. Ginapanguluhan ni Dr. Julie Miriam Rizardo, ni Dr. Steven Dilarama, ni Ma'am Marjorie Gabat, kag ni Pastor Elden Toledo. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo gihapon sa aton nga eskwelahan diri sa CPAC. Kag aton man ginatamyaw ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa may Negros Oriental, aton mga kauturan sa Gwa sang Pilipinas nga hindi na naton ma-mentionar, aton mga kauturan dira sa West Visayan Conference, sa Southern Mindanao, sa Masbate, sa Romblon, sa Palawan, sa may Mindoro, sa may Biliran, sa Samar, sa Leytes, kag sa Amerika, sa Europa, sa Middle East, sa Australia, sa China, sa New Zealand, kag diri sa ASEAN nation. Kabay pa ang Dios magapadayon sa pakamayo sining aton nga programa. Sa hindi pa, Pastor, naton basahon ng aton sadsaran nga teksto, ako na anay pangabuyon kamo mga kauturan sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw naman magaupod sa amon nga pagtuon, ginapangabay namon ang pagbendisyon kag pagpakamayo sang balaan nga espiritu sa mga leksyon nga amon pagatun-an sa sining nga semana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Hangaton sa sadsaran nga teksto makita sa Esdras 7 versikulo 27 nga nagasiling, pakamayuhon ang Ginoo, ang Dios sang amon mga ginikanan, nga nagbutang sang subong sini nga butang sa tigipusoon sang hari, sa pagpatahom sang balay sang Ginoo nga yara sa Jerusalem. Ang Dios magapakamayo sini nga teksto, Pastor. Okay. Ari na kita, Pastor, sa Leksyon 3. Natapos na ang Leksyon 1 kag Leksyon 2. Kag ato na ibalaan, Pastor, kag ato ni naagin palinton sa aton mga kauturan nga ang Leksyon 1 kag Leksyon 2 are historical backgrounds sang nahitabo sa pagbalik sang mga nabihag nga mga Hudiyo balik sa Jerusalem kag sa Huda.
And now, Pastor, ari na kita sa tres, kag ato natunan, Pastor, ang mga detalye, mga significant insights sining ilang pagtawag sang Ginoo sa ila. Kagang leksyon naton karon is God's call. Ang pagtawag sang Ginoo sining mga katawan, specifically sa kay Esdras kag sa kay Nehemias. Yes, Pastor. Background, yes. Nga ang silagid nga duwa ang napilian sang Ginoo. Pastor, diri sa aton nga leksyon nagahambal nga ining duha ang natawag bangod kay ini sila mga leader man sang aton sang ilang sini nga mga katawhan. Yes. So, Kung aton tan-awon ang kahimtang ang background ni Ezra, si Ezra isa ka scribe. Isa man siya ka pari. Kag kung scribe gani kag pari, dako gid ang katungdanan sini sa sina nga nasyon. May ara sila sang ginatawag nga debosyon sa ilang sa ilang trabaho. Kag ara man ang ginatawag nga passion sa ilang nga trabaho, Pastor. Yeah. So hindi lamang si Ezra kundi si Nehemiah man bilang isa ka cupbearer, may ara man siya sang katungdanan sa palasyo. Yes. May ara siya sang training, ara man ang experience sa iya, ara man ang passion sa iya, kag ang ginatawag nga volunteerism, ara man sa sining duha. Ini nga duha dako gid ang pagkakinahanglanon sa buluhaton sang pagpatindog sang templo kag sang Jerusalem. Yes. Pastor, ako nakita diri, you see, nagtawag ang Ginoo sang mga propeta kag mga sacerdote. Ang sacerdote, Pastor, inang daw hereditary balaya. Oo. Nga kung ang tatay mo sacerdote o kung pare, most likely ikaw nga bata ang apo supportan on the next generation, mga sacerdote. Pero ang mga propeta, Pastor, is not hereditary. Ginapili, isang Ginoo ginapili. Wala iya sila nga by blood, tatay mo propeta, ikaw propeta man, no. At ang Ginoo naga-handpick lang, naga-choose, nagapili lang sang kwan. And this is what happened to Nehemiah and Ezra. Nga even though Ezra had priestly blood, kay ti ato natunan nga may linyada siya sang pagkasaserdote. But karon ginpili siya sa Ginoo bilang propeta, ginhandpick, ginpili. Yes, and Nehemiah. Kaamuna ang Ginoo, Pastor, magpili. That's why sa eskwelahan, sa aton nga eskwelahan, amo na akong gina-emphasize sa aton mga estudyante nga mga pastor, nga ang mga pastor, it's not hereditary. Nga kung tatay mo, pastor, ikaw, mga bata, mangin pastor man. Kay kadamo, sang aton mga kabataan nga hindi nagkuha pagka-pastor, kundi iban nga kurso. Tatay nila pastor, hindi na sila magkuha ya pastor. Pero ang Ginoo nagahandpick sa mga kabos, sa mga simple nga pamilya, o kon sa mga may ara man nga pamilya. So it is God's choice to pick up His worker. I really agree, Pastor, nga ang pagpili sa ila, hindi it's not the run through genes or sa ilang bloodline. Yep. Kaangay sang pari kag sang mga sacerdote. Ini sila ginpili bangod kay ang Dios may ara nakit-an sa tagsa-tagsa ng tagipusoon nga ini magamit gid ara ang devotion man. Ang devotion siningat ang mga tao nga kung matagaan gani ini sila sang buluhaton ila gid nga himuon. So kita gid sang Ginoo nga may sense of mission ining duha nga mga dalagko mga tao kung nga man gintagaan gid sila sang sang dako man nga buluhaton. Kag amo ni pastor sa imo ginhambal kay na amo ni ang mga rason nga ang ginpili ini ginhandpick sang Ginoo si Esdras kag si Nehemiah sa pagpangulo sang iya mga katawan nga magpauli na balik sa Jerusalem. Okay. Ari kita, Pastor, kay Ezra. Ano ang qualification ni Ezra? Why God handpicked him?
nga ginpili gid siya among the many prophets, among the many people who are also able and has the qualification to lead out why Esdras ang ginpili sang Ginoo and eventually Nehemiah. So there is aton leksyon nagahambal diri pastor nga isa siya ka leader and he has this willingness in the heart no to go wherever God wants him to Yes. to go and to do. Ara dra ang ara man ang ginatawag nga he is also a skilled worker. Kay scribe siya mo kung sa aton pa nga panahon lawyer na siya. Yeah. Kay bihira bala nga mga tawo nga may ara sini nga katungdanan Yes. ning scribe. Sa aton nga panahon subong may PhD na May ni siya, PhD na ni may siya. Hindi na ni postgraduate na Hindi na basta-basta qualified skill title na gini siya oo. pastor. Kag amo na bisan pa makita naton nga may ara sila sang qualification apang ang Ginoo nagatan-aw man ang sang ginhambal ko kay nagatan-aw man sang ilang tagipusoon. Yes. Ilang tagipusoon nga kung matagaan ka ni isang buluhaton ara sa ilang passion, ara sa ilang dedication, ara man sa ilang spirit of volunteerism nga nagpa-qualify sa ila. Kung nga aman ginpili sila sang Ginoo sina sa magsina nga bulaton. Pastor, amo na sa imo ginhambal si Esdras has the willingness. Kay kabudlay pastor sang tao nga wala willingness to do the work. And then nakita man sa Ginoo ang iyang qualification as a leader. Plus ang iya pagid qualification, iyang educational attainment nga magamit gid. So these are the three specific factors why God choose Esdras. And then another pastor nga si Esdras, ang iyang mind bla pastor is set na. No, na set na nga ang Jerusalem kinahanglan nga i-rebuild na siya. So ara na gid sa iya ang charisma, ang fire nga kinahanglan ang Jerusalem. This is now time for Jerusalem to be rebuilt. Yes, pastor. Amo man na siya pastor. I agree really kay si Esra nagabasa gid ni sang kuan mo sang Biblia. Naibalaan ko gid nga balaan niya ang propesiya. Kag sa pagkahibalo sang propesiya ara gid ang ginambal mo kay ng fire ara gid sa iya. Nga kinahanglan may mahimo gid nga something has to be done. May mahimo gid nga something has to be done para sa katawhan sang Ginoo. Kag amo na nga That's why naridi na pastor sa atong leksyon nagasiling nga Esdras firmly set his heart. Nga iya nagid ginbutang niya ginlansang nagid ang iya tigipuson nga something has to be done. Establish na gid na set na gid no. For the reason pastor nga he had been studying the prophecy nga ang 70 years manugtapos na. So something has to be done. And God has to fulfill His promise that after 70 years, ipabalik ko niya na ang iyang katawan balik halin sa captivity back to Jerusalem. How about sa kay Nehemiah, pastor? What was the qualification of Nehemiah nga ang Ginoo nagpili gid sa iya to lead out the third batch na ni, ang ikatatlo na ni nga grupo sa pagbalik dito sa Jerusalem? Kaangay manggihapon kay Esdras, he is also a skilled worker man ni siya. May ara man, I believe kung ikaw cupbearer sang hari, pastor, may ara ka man sang educational attainment. Kaya hindi basta-basta. Hindi lang basta-basta. Hambal sang mga scholars, kaya kung pilion ka gani cupbearer, ang imong buloton do, kaangay man ka sa isa ka ministro sang sang ginharian. So qualified ini siya si Nehemiah when it comes to his educational background, kag ang leadership, may leadership skill siya. Kag expertise ara man. Kag ang kahangawa pa bala ni Nehemiah, imagine. That's the best qualification, ang kahangawa. Kahangawa, imagine pag-abot sang tao gipamangkot niya. Ate, kumusta ang kuta, kumusta ang Jerusalem? Anong natabo dito pagka hambal siya, naghibi si Nehemiah. Nga way pa natapos. Di ara man sa iya ang kahangawa, ang kanami pastor desire sang kanami sa imo ginagamit nga kahangawa. Sa Ilonggo kadalom sina nga meaning his desire, his passion, his willingness, his eagerness. Nga makabati sang maayo nga balita nga ang Jerusalem tatapos na. Only to know nga why pa sang nihoy kag nihay because of the problem. Now, pastor, sa aton nga Monday nga leksyon,
prophetic timing. Oo. Pastor nga nga ining mga pagbalik sa mga katawan halin sa may Persia nga ang tawgon ini nga timing ang ilang pagpalauli, Pastor. What is the reason behind why this is being considered as prophetic timing? The first batch, the second batch, and even the third batch. Nga ginpanguluan ni Nehemiah. Timing gid ining pagbalik nila ilabi na sa pagsugod sa decree of Cyrus, no, ang sa diin si Zerubbabel kag si Joshua ang nagpangulo sa pagbalik sang mga kay pagbalik sa mga bihag kay nga man na pastor kay ginhambal man diri sa Jeremias kapitulo 25 bersikulo 11 kag 12 nga ma-end na matapos na ang 70 years ang ginatawag nga captivity. Yes. So dira timing gid pastor nga pagka-end sina dira man nagsugod ang through to the decree of Cyrus nagbalik man ang mga katawhan sang Dios. Yes. Ikaduha timing man ang pagbalik sang ikaduha nga batch kay nga man ara man butang man sa propesya ang 70-week prophecy sa Daniel sa Daniel 9:24 to 27 pastor naghambal man dira nga sa pagsugod sining decree of Artaxerxes dira magasugod ang pagpatindog sang Jerusalem. So sa sini natabo gid man ini sa panahon nila Ezra kag Nehemiah. So both has its own timing ining kalihukan sa ni Zerubbabel, ni Joshua, ni Ezra, ni Nehemiah napasad ini sa propesya pastor. Sa propesya sang Ginoo para sa iyang mga katawhan. Yeah. Ang kay Zerubbabel ang first batch timing nga natapos ang 70 years. 70 years captivity period. Okay. Desolation of Jerusalem. Ma-end siya na dira kag among gid man. Kag nahitabo ina sang 538 BC. And that was also the time that God touches Cyrus. Nga naghatag sang decree because sa atong leksyon sa nagligad nahangawa si Esdras nga matapos na sa upon his studies matapos na way pagid sang nihoy kag nihay nga magbalik ang Jerusalem in a click of a second si Cyrus gintandog sang Ginoo and immediately Cyrus signed a decree that all the people who wanted to go back will go. And that's it. So, that was in 538 BC. That was the first return. The first return. No. And then the second return that was led himself by Ezra sang 457. Yes. 457. Yeah, 57 BC. In which, Pastor, amo ning atong tun-an subong nga the beginning of the 2,300 days prophecy. Dira sa Daniel. Dira nagsugod sa Ezra daw. Ang Ezra bala, natabo sa Ezra, amo ni siya ang missing link bala. Kung sa diin gin magsugod ang propesya nga ginhambal ra sa Daniel. 9:24 kung sa diin magsugod inang 2,300 ng 70-week parts ang 2,300 days or years nga propesya. Yeah. So kanami pastor wala na ma-explicar maayos sa Daniel. Wala sa Daniel, wala man na sa Jeremias, wala man na kag dito kay Ezra na siya. Dito gali sa kay Ezra nga propesya kag record dito makita ang pagsugod sang 2,300 days prophecy. So amo nang imo ginhambal kay na kanami sa imo word the missing link. Kay pastor ining aton nga pagtuon sa Biblia daw riddle ni daw puzzle bala nga imo nga hindi mo makita sa isa ka kumparar ang mga missing parts of the puzzle imo nga imo nga itabo-tabo after sina makita mo ang nice picture. Sakto na pastor kay ang isa ka number one principle sa hermeneutics niya the Bible is the key. The key toward understanding the passage also of the Bible. Yeah, okay. And then ang pastorya ang sakay kuan naman niya sakay Nehemias why it is still considered as prophetic timing
Oo. Amo man siya kay connected siya dito sa ano pastor mo. Connected siya dito sa kay Ezra. Sa kay Ezra. Kay Ezra man. Actually, It's the rebuilding of Jerusalem. Gitagaan sila sang ginatawag nga political autonomy. Yes. However, during sa time ni Ezra, wala pa gid man wala man gitatapos kami ara sang opposition. Yes. So nagakinahanglan sang isa ka Nehemiah nga tapuson gid ang Jerusalem kay ginhambal diri sa Daniel sa 70 week prophecy pastor nga halin sa paghatag sang decree asa matapos ang Jerusalem may ara sang ginatawag nga 7 weeks. 7 And then 7 weeks kaya naginhambal dira 7 weeks plus 62 weeks sa coming of the Messiah it will take 69 weeks. So makita naton ang ang dalagan sa mga parte sang 70 week prophecy nga part man sang 2,300 days. So timing gid ang pagkatapos kag ang sinugdanan kag ang pagkatapos man sa prophecy. Pastor, nag-mention ka about 70 weeks. Oh, pwede nimo pastor ma-explicar ang 70 week is part of the 2,300 days prophecy. Kag ining 70 weeks has really a significant part. Oh, until the Messiah will come. Will come and he will be cut off in the middle of the week and then it will end siya sang 34 AD. Yes. So nga pastor ma-end siya ang 70 week nga ma-end sa 34 BC. Can you please elaborate further? Okay, pastor amo ni sa ang ginahambal sa iban nga ang 70 week prophecy sang Daniel 9 it's not part of the 2,300 days pero kita nga mga Adventist nagapati nga part siya because it was determined or ang another translation it was cut off. Cut off from what? From the longest prophecy from a prophetic period or another prophetic time. Dira makita na siya sa Daniel 8 versikulo Daniel 8:14 pastor. May mga ang aton nga lesson nagahambal nga apart sila may pipila ka mga rason. Ang unang nga rason pastor nga man ini siya it's both time prophecies number 1. Ang Daniel 8 kag ang Daniel 9 both time prophecies. Ang kaduha nagahambal man siya nga isa lang ang anghel ang naghatag sang propesiya kag amo man ang nag-explikar sa kay Daniel isa lang. It was angel Gabriel. Ang ikaduha diri katatlo diri pastor nga ang terminology may mga specific terminology like mare or vision and understanding nga sa diin makita ina sa Daniel 8 kag makit-an man ina sa Daniel 9. No, so connected sila pastor. So ang 2,300 days sa Daniel 8 pastor wala siya na explain maayo, there was no explanation kung ano nga parte kung ano ang matabo sina. Didto ang explanation makit-an sa Daniel 9 and because of this they are connected gid man. Connected sila. Connected gid nga aman pastor nga sa dito sa stoning of Stephen siya mag-end. Kung atong basahon unique kaayo ining kay Stephen nga Stephen nga natabo pastor pagbato sa iya actually may madamo nga mga martir nga ginbatuman ginpamatay man pero nga si Stephen kung basahon naton ang Acts chapter 7 that's again 8. The missing link. Amo man siya nadra pastor. Kung Acts chapter 7 kung atong tanawon ang situation si Stephen ara atubangan sang Sanhedrin siya pastor. Sa tubangan siya sang Sanhedrin nagahambal siya sa tubangan sa mga leaders sang nasyon. Kag ang ikaduha ni pastor hindi lang ang situation kundi ang unod sang iya nga ginhambal. Kung aton makitaan it was a prophetic lawsuit bala nga sa diin ginaakusar ni Stephen ang mga leaders. Kung basahon naton ang Acts chapter 7 and chapter 8 makita naton pastor nga ang sulod sang iya nga ginahambal it is a review of history. So good siya sa kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, kay nag-abot siya kay David, kag nag-end siya kay Solomon. Pag end niya kay Solomon,
ano dahil ang ginhimo ni Stephen, ginakusar niya kamo mga matigas ang ulting kuyan nga man sa pag-review niya sang history ginpakita ni Stephen dito pastor kung ano ang paghigugma kaluoy sang Ginoo sa iya nga mga katawhan nga ginpili sila sang Ginoo halin sa kay Abraham, gintagaan sila sang tanan nila nga mga kinahanglanon, ginbuligan sila sang Ginoo, gingiyahan sila sang Ginoo, hasta na lang mag-abot nga ginpatindog na gid ang templo nga sa diin dito mismo ang Ginoo sa ilang nga templo. In spite of this, in spite of these blessings nga tabo, ining nga mga katawhan nga ako sa Stephen kamo tingkuyan pagkabati sang mga leaders ano ginhimo la ilang nga gin-drug si Stephen pagwa kag iya nga ilang nga ginbato pagbato kay Stephen before si Stephen namatay pastor kung tabasahon nato natabo dira sa Acts 7 nakita heavens open. So it's a sort of a vision propeta si Stephen namatay siya nga propeta, he was the last prophet of Israel. Kag ang sunod nga mga propeta halin sa iya amo na ni ang mga propeta sang Christian Church. So amo ni nga ang AD 34 ang amo ni ang rason kung adra kay gi-reject gid nila. Kay ang ginhambal dito sa 70-week prophecy pastor, 70 weeks is determined before thy people para sa ilang mga katawhan to finish transgression to ano but rejected to seal up visions and prophecy ara dara apang wala gid nila gintagal sa ilang ang 70 weeks ang 2,300 days 70 weeks for them to have the last chance. But they rejected. That's why sa pagpatay kay Stephen pastor, days after sa pagpatay sa iya, ang pagwali sa maayong balita ni Pablo has started sa Gentiles. So ang time sang mga Israel has been done already. And then ginhatag na ang kaluwasan sa iban, sa mga hintel. And that's the real the meaning. The fulfillment of the 70 weeks. May madamo gid man nga martyrs nga namatay pastor, pero kay Stephen is a unique gid na siya. Hindi nimo makitaan ang record ra sa Acts. In sa Acts nagahambal gid sa aton nga amo na ang katapusan nga ang ginambol mo nga kaina chance sang mga Israelinon para sa mga Israelinon. Para sa kaluwasan, but they rejected. That's why bato nila ang propeta nga ipadala sang nga katapusan nga propeta sa mga Israelinon. And after Stephen, a lot of prophets came, but that was the prophets of the new church. Christian church. But si Stephen is the last prophet of the nation for Israel. Kanami, pastor. Okay. Ari kita, pastor, sa God's election. Nag-mention diri, pastor, ang Romans 8:28 and 29 daw nag-mention about predestination nga ginapili sang Ginoo kagang ginapili sang Ginoo amo lang ang may kaluwasan. Is that correct, pastor? Is that a correct interpretation nga ang ginpili sang Ginoo sa aton pa ang Ginoo among may right sa pag kung sinong maluwas ikaw bisan ano pang gusto mong maluwas kay way ka napili sang Ginoo way ka sang kaluwasan. Is that a correct interpretation? Ang Biblia man gid pastor may ara sang topiko, may ara gid man sang tema sang ginatawag nga God's election. May pagpili gid man ang Ginoo. Ilabi na kung pilion niya for specific task or mission, iya gid sovereign act of God gid na siya. Kung sinong pilion niya nga iya nga mga buluhat ang mga magbubuhat. Pilion na niya. But when it comes to salvation, naghambal man dra sa Roma 8, ang ginhambal mo kayo sa Roma 8, nga ang pagpili dra is election in Christ Jesus Christ. In Christ, nga ang tanan nga kung sino man ang ara kay Kristo, tanan nga nagapati sa iya, may ara sang kaluwasan. Amo na ang pagpili nga ginhimo sang Ginoo para sa tanan nga nagadawat. So it is election for salvation in Christ Jesus. Okay. Amo na siya isa man nakapagpili man, pastor. Kanami pastor sa tong imo ginhambal nga
para sa buluhaton sa Ginoo, ang Ginoo may priority. May ginapili siya. ginapili But ang kaluwasan is offered for everybody. So, everybody Oo. nga pinaagi sa kung sino man ang nagatuo Yes. sa kay Kristo, Oo. may ara gid sang kaluwasan. Na, So tika, para sa tanan, Hindi pastor ang tanan may hindi himong man propeta hindi mo. na tanan Oh. That's why sa aton kay nang introduction, it was only Ezra and Nehemiah was picked up by God. Oh, sa pag-lead out sang iyang mga katawhan. Amo man na sa mga pastor. Hindi ang tanan nga membro sa iglesia mahimong pastor. So gintawag lang niya ang specific nga mga pila ka mga tao nga himutang duan niya nga mangin pastor sa pagdumala sa iyang buluhatan. So, and that is ang explanation sang Romans 8:28 and 29 that God's elect is people who will lead out the work of God. But ang kaluwasan is for everybody. For everybody pa sa Yes, oo. Nan. Okay. And then, ang aton pastor responsibilidad, after we have been called, after we have offered salvation, we have the responsibility. Amo ni aton leksyon sa Thursday. Ang ako nakita diri pastor, nga isa ka punto nga one word sa English gitawag collaboration. Nga we have to collaborate with God's offer of salvation. Kay bisan ano nga hatag kan ay isang tao sa imo, amo nang nasiling sa English, sa idiom sa English, you can drive a horse to the water, but you cannot force the horse to drink the water. Yes, pastor. I agree, Pastor. I really agree nga may ara gid man sang responsibility. Mo ilang tawag nga synergism ni siya mo. Yeah. Nga ara ang aton nga choice, Pastor. Yes. Nga kinahanglan gid man nga ara piliun man naton. Although gintawag kita tanan sang Ginoo, pero kinahanglan piliun man naton. Yeah. And nga we have to- magpabilin sa iya. Yeah. Kay kung hindi kita magpabilin sa iya, hindi kita padayon magpabilin sa iya nga buluhaton. Sayang lang gihapon nga bisan gintawag kita, masayang lang, Pastor. So ara man sa aton ang pagpili, ara man sa aton ang choice. Kung kita gintawag man sang Ginoo, hindi ni siya pilitay kay ang Hindi, Ginoo wala sang naghimo sang robot mo. Yeah. Gintuga kita nga may ara sang ginatawag nga gahom sa pagpili. It's a sort of a big gamble sa Ginoo nga i-reject ang iyang calling, but gina-consider sang Ginoo ang aton Yeah. nga pagpili man. And that's correct, Pastor. So balik kita kay Nehemiah, kag kay Ezra, Pastor. Even si Zerubbabel and Joshua and the leaders, ginpili sila sa Ginoo. Ang punto di Pastor nga did not reject Wala nila the ginreject. offer of God. Okay. They I accepted it willingly. Oo. The same as kay Moses, Pastor. Even though Moses nagalibay pa to siya nga, hindi kuya kabalo maghambal, sinugid ako nga magatubang sa mga kay Paraon. But eventually, Moses accepted the call. Though there was some apprehension on the part of Moses. But eventually, Moses accepted the call and do the work at the most of his heart and mind to lead out the people of Israel out of Egypt. And the same thing with Ezra and Nehemiah, that they were willing even to sacrifice their good fortune and good offices and responsibilities in the kingdom of Persia. Yet they are willing to sacrifice those Pastor. kind of responsibilities nga grabe ang mga sweldo, grabe ang ilang mga palangakuan, yet they are willing to lose it for the sake of the work that God has called them to do the work. Doon nakita ko lang overall picture, Pastor, nga may kabubuton ang Ginoo para sa iyang mga katawhan nga tagaan niya sila sang maayo nga future, kagin presentar niya ini sa iyang propesiya, kagin pili niya ang iyang mga tao para matuman ang iyang kababuton nga napasa dira sa propesiya. Apang ining mga katawhan may gahuman gihapon sa pag-reject. Pag-reject. Pero ato makitaan nga si Nehemiah kag si Ezra, si Zerubbabel, ginpili nila nga mga buligid sa bulaton sang Dios. And praise the Lord for these wonderful people in the Bible. Mga kautoran kabay pa nga amo man ni ang aton nga sentimento, Pastor. Nga siguro ara na kita sa silver platter gapungko kita, but when the work of God calls us,
just like Nehemiah and Ezra, we will not reject the call. Amen. Yeah. Kara na kita sa dragko nga mga position, but aton ihatag dako nga priority dira sa Ginoo. Last word, Pastor, sa imo. Ang propesya, Pastor, may ara sang sa iya nga timing. Nagahatag ini sa akon sang kasiguraduhan nga ang Ginoo gusto gid niya nga kita manumbalik sa iya. Sini nga mga prophetic timing makita nakon nga ang akon nga pagtuod diri sa Biblia, akon nga pagtuod is really a reasonable faith. May rason kung tuuhan ko ang Biblia tungod sa propesya, Pastor, kag ini natuman. Yes, salamat, Pastor. Mga utod, wala gid guro namon mahatag sa inyo ang tanan nga gusto ninyo nga matunan halin sa aton leksyon kay kadalom sini. Pero kami nagapasalig sa inyo nga damo pagid sang aton matunan as we move along sa aton nga leksyon sa sini nga trimestry about Nehemiah and Esdras. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga pagton. Akon pangabayon si Pastor Montanio sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Madamo gid salamat Ginoo sa pagpadala nimo sa amon sa imo nga mga pinili nga mga katawhan sa kanday Ezra, Nehemiah, Zerubbabel. Kag ang ilang nga mga ang ilang nga karakter Ginoo, willing and devoted nga mga tao para sa imong bulhaton. Kabay pa nga ini nga man nga mga karakter Ginoo. Mangin sa amon man pinagi sa bulig sa balaan nga Espiritu Santo. Madamong salamat Ginoo sa pagsabat nimo sa among pangamuyo sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen.